Father, we bow down before your throne. We worship you in spirit and in truth. Holy Spirit, continue to move in your own special way. Touch your people once again. Lord, we are hungry and we are thirsty for you. Stretch your hand, Lord. touch one by one. Ikaw ang nakabalo na noong sa among sulod. Ikaw ang rason na rin kami din na sumon. Nagapati kami. Ikaw lang yun. Ang mga sugata sa mga mong kinahanglan. Salamat na ikaw ang Diyos na mo sa mong nakaroon. Kagtugtog sa wala siyang katapusan. Na Diyos mo na galiwat. Gani amay sa sidikid, Salamat, salamat sa inyong pag sa among tugad. And also, Lord, we thank you for the privilege that we can present to you our tithes and offerings. Salamat sa privilege. Ikaw, Diyos, ang mga nagpagpag-ayos sa amon. Ikaw ang source namon. amon. Ganitakos lang, takos lang na ikaw simbaho namon amon bagis sa namon amon tithes. Salamat sa pagkamayo. Kinabato namon subong pag-alagad. Salamat sanong, Lord, tabuni, dugong, sa Ginoo pagkamayo sa amon. Daglot Lord, buni sang dugo mo ginula sa krus sa Kalbaryo. Taksa-taksa sa amon subong. Kag salamat sa ginsaing ngayon e imo yatang sa Na balik naman ang tenangan nga Kagimaya sa iyo mula, gidako. Kag Gamhanan, kag matamis nga pangalan. pangalan ni Kristo Hesus, Santo nang magsihey. Amen. Amen, kid. Praise God. Hallelujah. Yeah, medyo maginot, pero mga katuran, uh, sa lawas talang na niya. Yeah. Amen. Lawas lang na. Because sa sulod na mga pinalangga, wala na nagaliwat. Because nagaintindi na ta, ka nagtubo na ta, uh, sa sulod na itong amunang rason. Ari kita doon because sa sulod na itong nagkakinanglan, nagkakinanglan sa buhi, gamhanan, Man shall not live by bread alone but by every word that proceeds out of the mouth of God so mabuhi igid, ang tagsa sa aton subong ano man ang imo subong Sabto nina, na ang pulong sang Dios amuning aton pagkaon all right so magadritso na ta mga kauturan ika apat na katapusan na ning part sang aton mensahe seriya sang mensahe Uh, about sanctification. And for those na wala pa sa sining uh, minsahe, ang background niya is simple lang kikatama na asubong sini because kita nga tao, tatlo kita kapart. Man is a spirit who possesses a soul lives in a body. So spirit, soul, body. Ang muna kita nga tao. That's why, ini nga minsahe gin-design. Because sa atong mga spirit, dira ta na born again. Pagbaton ta kay Jesus, dira ta na born again. Ang patay ta nga espiritu, ginbuhi iya. So we are justified. Na justified kita. Okay, gin matarong. But silingon, mga utod, born again. Anak ka na sa Diyos. But then, ang sunod, kay may ara kita kalag, alin sa espiritu, pinakasulod-sulod, next, ang kalag, ang mga tunga-tunga, mga kauturan, ara gina, ara natong intellect, emotion kag will amo nang -tu, nga ikaw so ina nga part mga kauturan amo na siya ang gina sanctify all right Ginaba ginabalaan so mablubudlay ni siya ang ang sa spirit tapos nga man trabaho tanan ni Lord okay for by grace are you saved sila niya gracia sa Dios luwas ka wala ka sa maginhimo however ang sa aton kalag sa aton iya soul mahimuon kita. Work out, silang sa Philippians 1.12, your salvation with fear and trembling. So, kina-work out. So, para sa gym ba lang? Hindi man na magwa ang maskulo mo kung hindi ka na mag-work out. So, same sa aton soul. Nag-work out kita mga kauturan. Okay? May obra na kinahimu kita. So, muna siya. So, para maghapos ang aton workout out Bisan sa gym, gina hindi ka man kapalagpat mo mag-workout ka sa gym. May instruction ina ang instructor na muna tuluan niya ka kung paano na siya mga kauturan. Spiritually, sanctification, ang equivalent sina sa aton, so sa aton pag-sanctify, gina-instructionan -ins man ta sa Diyos. And so, ang muning reason, kung nga animin siya na tao ni siya, because ining tat apat, apat mga kauturan, uh, ka mga sapat o insekto ni siya, uh, diri kita magkakuha sa aton yung instruction. Because gin-design ini sila sa Ginoo, okay, kaya ang Dios man nag-create sang tanan eh. Gin-design sila sa Dios, ginbutangan sang kinaiya dira sa ila, kag ina nga kinaiya gin na discover naton, kay ina nga kinaiya may matudlo ina sa aton, but silingon sundo naton ina nga kinaiya. All right. So ang ang, ang aton uh, minsay makita ina sa Proverbs chapter 30 verse 24 to 28 basahon taliwat There are four things which are little on earth. Apat ka bagay, gagmay, sino nga, ng mga butang sa kalibutan, but they are exceedingly wise. Okay? Baalam sila katama. That's why among muning gusto sang ginoong at kay kung anong ara sa ila, aton The ants are people not strong, and yet they prepare their food in summer. The rock by number two, are a feeble folk, yet They make their homes in crags. The locusts, ang muning nagligad, have no king. They all advance in ranks. And the last, subong ang munisya, the lizard, skillfully grasped with its hands, and it is in king's palaces. So munisya, so apat mga kauturan. So bago natong sudlo ng last, of remind you tay, ang last natong Nagliga, is about the locust ang pinakadako kag pinakanami dito ng natun is ang locust o ang apan naga-swarm ini sila pero siling sang bersikulo wala ni sila hari however bisan wala sila hari mga guturan order katama plaster sila katama eh uh, siling sang aton bersikulo siling niya the advance in ranks. Kag dito na tunatunan, that spiritually, mga pinalangga, isa kag-isa sa aton, sa mata sa Diyos, Diyos lang ning makakita sini, kag Diyos lang ang nag-determinar sini, may mga rangko kita. Kagusto ko nga amunang tanawon naton, kag amunang hando mo naton nga rangko, inang rangko, nga ginhatag sa Diyos. Alright? Inang halin sa ginoo kag inang ranks mga kauturan gina na rin na sang Ginoo ah, depende sa aton pagsanctify just like in the natural ang ranks mo o kung ang posisyon mo sa opisina man ka o kung diin man dira hindi man aksidente nga dira ka nabutang because ginbutang ikaw dira depende sa kwalifikasyon mo if you are qualified sa so sina nga posisyon dira kagid okay amo na siya kag ang ina nga ina nga qualification nga ara sa imo indi man accident nga nagabot sa imo kay ginpreparahan gin mo na okay intindihan aton mga kauturan and the spirit is the same because uh, ni the lord kun masaligan ta sa gagmay saligan niya ta sa dalag ko the other words may promotion sa Ginoo ginapromote siya kita sa ranks um, you know ang unwinting sa Dios idugang ko di ang power ang gahom sa Dios dipindi mo na sa ranks. Okay? Because in the natural, for example, ang pwersa sa military, okay, ang pwersa, ang power na ginakaptan sa general, of course, lain sa power nga ginakaptan sa isa lang ka, sergeant ka lieutenant ikaw, of course, lain. Intindihan ta mga katuran. Okay? So I believe that the anointing of the Lord ang hulag, ang power ni Lord, uh, nagadipindi mo na kung sino kita sa iya tubangan. Okay? That's why bangot sini nga kamaturan, ma-encourage pagid kita nga mag-sanctify. Because ang sanctification, why tanak na nahimo, o why na ginahimo, para sa ang tao. Wala. Kundi ginahimo ito na sa ang Diyos. In other words, ang approval dapat halin sa iya. Gusto may mga ibang nga ang ila approval nga gusto sa tao eh. Na kung sa tawo nga approval ang aton hando pwede na nga matabo. Because kung mag-show up ka, dayawon ka eh. But sila ni, Lord, sila niya, pag indayaw ikaw sa tao, nabaton mo ng reward mo. Okay na na. Nabaton mo ng reward mo. Pero sa kay Lord, wala. Kuha na ton, mga kauturan. Sundan ninyo ako, mga otod daw kahina yao. Amen. Kita kumana karon kon uh, daw daw okay na subong, okay okay na. Daw daw hindi nagin shadow kaginot. I think I think gina adjust ni Lord ang atong temperature dery susulod. All right. Gina naginutan ko todo eh. Subong daw okay na eh. I don't know kung naman sa inyo. Ah, sige ah. amen na lang kamo mo ah. Why? Why man tamahin mo sinin? Now, anyway, uh, padayon ta. Padayon ta mga kauturan. So, in ranks. That's why mga kauturan na muna is always. Si Lord, why agad ginaalaw? You know, i-judge mo ang utod mo based sa makita mo sa gwa. Okay? You know why? Because, for example, kung ma-judge mo na siya, okay? Okay? Sa matyak mo because ang reason ko nagdadad. Do pamatiag mo do mas maayo ka kaysa iya eh. Amo nang balatyagon mo. Pero gali sa mata ni Lord, mas maayo pa na siya. Actually sa imo because sa ranking sa side ni Lord spiritually, mas taas siya ranko sa mata ni Lord kaysa imo. Amen. Amen bala mga kauturan? Mga kauturan, okay. So dumdumon ta na mga kauturan. That's why uh, padayon. Dito ta, Madiritso na ta. Ang last is amonisya. Okay. um, lizard. Tiki mga kauturan. Hmm. Hindi ni sala pakon. Common ni siya ng insikto kag ara sa balay pro sino ang nagahatag sini uh, atensyon? nagasapak siya eh. Wala. Because, ano makuha mo sa sa tiki? Okay? Iti ya guruy? Hindi mo manisya madakop nga masugba mo siya or mapuslan mo siya. Wala. Gusto? But then, kung nga agin recognize ni Lord Inisya, kagibutang sa katapusan, okay, nga order ko sang sining apat ka mga sapat daluyag ya intindihon naton may rason ini all right the lizard skillfully grasped with its hands silingan it is in king's palaces luya ko explain simple nga bersikulo ni ya ining tiki siling o kung tuko ang dako para mas kuang kay tiki ang gamay ang tuko okay among dako But then, ang ila batasan sa niya, yes lang. Ang description sa ginoodre, para sa mga rock badgers ba lang, pinaka-description niya, kung nag start sa bato, dito tagin blow up, kaya dito tagin intindi. Ang lizard, mga pinalangga, is, siling niya, skillfully, well, ang pag-describe, yes, katahom, is such, master yan eh, ni eh, ang makita mo, sa tiki o kung Skillful ketama In other words, hindi siya pwede magsala. Convincido, kag, uh, sigurado. Skillful silingnya Grasped. Nagkakapot sila with its hands. Ang apat yan ibla. Kamot. O kung tiil ang panawag na na, I don't know, ang babaw ko basi pwede, ang kamot na, ang dalumya, ang tiil niya, parias langi eh. Basta apat na mga katuran balansi ang pag-design sina mga utod. And you see, ini nga kamot, lain siya sa iban. Tanan nga mga sapat halos mayara ginakamot. O kamoy. Okay? Pero ang kamot sang tiki o kung sang toko lain sa kamot sang iban because ining kamot gindesign siya mga kauturan nga kung tumapik ni siya mga kauturan, hindi mo niya makakas. Okay? That for example, diri subong ko may toko, diri kong tike, nga nagabitay dira, imagine nyo na lang is, alright, ti, kung magtapik dira siya, kabalota, the law of gravity, nga ginatawag is, pag amun na yan, mahulog kagid, mahulog kagid. But you see, ang tiki o kung ang toko, ginadefy niya ang gravity. Alright? Nagatapik siya, you know, bisan pa grabe ang pwersa sa gravity nga mag-pull sa iya, hindi siya madala. It's because may ara siya, abilidad sa kamot siya. Kung ano ang ara dira, hindi mo na makita, but then ang reality is gatapik siya. Now, ang description ni Lord, parte sa sini, nga klase sa sapat is very important para sa aton sanctification. Especially in, in last days, mga kauturan, because in these last days, damo ta sa palibot-libot nga puy digid nga makauyog sa aton, kag puy digid makapatumba sa aton. And the only way nga makasurvive ang anak sa ginoo in these last days, kung ang kamot iya may parya sa batasan sa isa katuko, may ara sa iya kamot na makatapik siya dira sa ginoo kag hindi makakas. Hallelujah. Nakita niyo ang picture mga kauturan? So may may minsay ang tiki o kon ang tuko sa imo kag sa akon. Hallelujah ni Lord nga ini nga batasan ma-apply kag mabutang sa imo kag sa akon. Kay amo ni ang makagaranti sa ngaton survival sa sining last days. Otod, wala na iban makabulig sa imo. Ang garanti lang gid ang pulong ni Lord Agusto uh, gusto ko ma-explain in e, sa maathag as always nagakuha kita sa example okay in the old testament sa mga tao bala para makakuha kita sa leksyon now isa sa mga uh, tatlo ka mga generals o kung ginasaligan ni David sa iya army mga kauturan is isa is by the name ni Eliasar ang iya pangalan tatlo ni sila eh hindi ko na sulitonin ang iban, isa lang ang akong tagaan bugat sini because na-attract ako sa iyabatasan. Kag sa iabatasan, nasapuan ko nga pariasgid sang tiki o kung sang toko, Kag amoy ning rason kung nga ni Lord intindihon hon man eh. Kag i-apply sa kabuhi ta, kay ang iya resulta siya kataong. So okay. Okay. Ber, uh, sa 2 Samuel chapter 23 verse 9, ano hambal ya? After him was Eliashar, amuningalan, ningalan, amoy ni sang sang uh, uh, general, o kon sang uh, isa sang tao ni ni David, King David, son of Dodai, son of Ahohai, one of the three mighty men with David. When they defied the Philistines, they were there gathered together to battle and the men of Israel were gone away. Now, in this story, to story na Natabo, away between the army of Israel versus the Philistines. Okay? Israel, kag ang Philistines. All right. Now, so ang Israel may army siya. Sa tion na sang pag-away, description niya diri, sang pag-away na, Because ang away ni Apos eh. Okay? Sang dito na sa battlefield, mga kauturan, na-discover sa mga army sa Israel na grabe ang pirsa sang Palestinians. Budlay. Budlay perdi hon. You know, in the natural, impossible nga maperdi. So sa ila main, nag nga konsigi ni nila away, si sigurado maperdi sila or mapatay. Mapatay ka. Abi kung ikaw ang isa sa army, amun ang nang batyagon mo eh. So, ang makadto sa mind mo, basta kung ang kulba ara na, kagang hadlok ara na, is ma-retreat ikaw. Amun ang munang pinakahapos ngay mo on mo sa away para hindi ka maano, dalagan ka. Stop. <laughs> Now, silik sa versikulo, sila niya, the men of Israel were gone away. Naglakat. Nagalatras. Si. Nagpalalagyo, nagdinalagan sila mga kauturan. Now, amon isang description. Ginan, impression ginawa sa akon. Description. Sang isa, nga kung hindi kita mag-sanctify, amoning matabo sa aton. Madalagan kita ya. Okay. Madalagan kita. Hindi takatindog eh. Kung wala sing tuon na sanctification, nga ara sa na si Lord. Makompromise ka. O, hindi ka katindog eh. Now, all right. Verse 10, amo si Eliasar. Amo siya ang picture, simbolo sang tike o kon sang toko. Siling sa bersikulo, he arose. Tumindog siya. While others are fleeing, Eliasar decided to stand. Tindog siya. Wala siya nagdalagan, tumindog siya. He arose and smote the Philistines until his hand was weary. So nag-away siya ...sang tutuod. Siling sa bersikulo, hasta nga nadula ang kusog sa mga kamotya. Nagluya siya. Oton, Hindi ilaw glahong ang away. Okay? Now in the natural and also sa spiritual. Na spiritually kita mas grabe pag ang away it's because ang kontrata hindi makita. Kuha nyo na? Siling sa Biblia, we wrestle siling niya not against flesh and blood. Hindi kuno unod hindi natural. But principalities and powers. Sila niya, in heavenly places. Iyong principalities and powers, dira na, ang description, pagkambal niya, principalities and powers, amun si ang ranking, na ginatawag, sa kingdom of darkness. Sa isitan ng kingdom, may ranking man sila, dito. Okay? Principalities, powers, principalities these are demons mga utod gina-control ya ang isa ka lugar just like in the natural bala, in the natural okay may may mayor kita sa natural okay in charge bilog bekolod but you see may mga towns o kung na may mga barrio, then may mga barangay captain kita sina something may ranking bala? Kwa nyo? In the spirit is the same, mga katuran. That's why gusto ko nga maintindihan ninyo ni. Eh. It's because may mga time kung kaisa. Kibot ka nga ang naprihan muna, nga aginhi mo na, nga himo mo na ni, nga hindi, hindi. Dawala kay Pikto, nga ang daw hindi. Daw hindi, magaling. See, ask the Lord to open your eyes na makita mo in the spirit ang sitwasyon. Because wala ka siguro kabalo ang gina, gina, ginabunggo mo in the ordinary yung demonyo na. Principalities. Powers, which is plural. Damo siya galamay, damo siya upod. You see, hindi kay isa ang ginabunggo mo. Si Amunisya. You know, Amunisya ang dapat natun maintindihan mga kauturan. In the spirit, okay? But then, mga oton, ano ang imo kontra, ano ang imo atubang. Amun ang tandaan na Eh? Because, kun magtindog ka, kung magtindog ka, I mean, ka based sa naintindihan mo. Okay? Kay damo man niya ka tindog iya, basta tindog kay nahuya ko, kundi ko magtindog, basta silingon kun ila ah, hindi ko born again ang muna. Pero why siya siya may naintindihan? Tumindog lang siya. Laban-laban tumba na siya. Lain ang itong nagtindog, it's because naintindihan niya. Okay, kabalo siya. May bersikulo siya. May pulong siya. Nga naintindihan kaging tindogan niya. Ang muna siyang nagadaog. So balik kita mga katuran sa story ni Elazar. So munang ginhimo iya. Okay? Sang time nga nag-away siya, ginkapoy ang iya mga kamot. Okay? Kasi ang una, ang away, of course, kinamot niya kay espada ang ginagamit. Sila niya, on his hand clave unto the sword. So ay underline ko. Because the reason siya na sulod ang aton minsay pati sa tiki, mga katuran, nga nagatapik. <laughs> okay. Ikaw sa characteristics sa kamot mga kauturan ni Eliasar amo amogid sa natural nga kamot man sang toko o kontike nga nagpilit. But you see, very clear katama ang iya example. Ining kamot ni Eliasar siling niya nagpilit dito sa iya ispada. Ispada ang ginambalan. And we know mga kauturan, spiritually, sa spiritual na nga away, may armas man tamo. But ang aton ispada nga ispirituhanon, amunay ang pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos. That's why, amunang ang rason, nga ginawali ka ginapintindi natun ang pulong sa Diyos, kay hindi lang gali na agot kita diri, kundi mga kauturan, magamit natin kay inang mga pulong na naintindihan naton equivalent ina sa espada. Okay? Nga kon imo i-connect sa kay elsa dapat nga ang imo kamot nakatapik kag indi sa espada which means nga ang imo conviction ang imo pagtuo naka kay Jesus kag indi makakas dira kay Jesus kag kay Jesus lang bahala na amen Kaptan mo siya. Bahala, Lord! Kabaluko iya ka hindi mo ko iya pagpaslawan. Kabaluko iya nga ang pulong mo husto matuod kag hindi, gini mapaslawan. Heaven and earth, Jesus said, will pass away. But my words will never pass away. Imagine na. Tanan nga makita mo, tanan talang nga butang, madula siya. Ba't sila nga nga kung pulong hindi madula? Amo na kagamanan ang pulong kung maintindihan mo? Amen? Amen. Si kung maintindihan mo ni mga kauturan, the same nga conviction ang manginara sa imo sa conviction ni Eliasar nga sometimes ang away ang tanan nga mga upod niya nagdalalagan, nagalalatras apang si Eliasar nakatindog siya. Why? Nakaintindi siya. Gusto? Nakaintindi siya. Utod, sa nasiling ko na yun, nilang away, kung maglapuyot ng away, kag hindi mo na maintindihan, you know, tendency, maatras ka. But praise God. Kung nara, mga utod ang pulong sa Ginoo. Because this is personally sa akon. May siguro sa inyo, iba na intindihan, experiencehan nyo man eh. Sa aton, pag-alagad sa Diyos, pagsunod sa Ginoo. Just like kay LSR, grabe ang abilidad niya sa away. Pero hindi malikawan. Nagkakakapoy siya. Nagkakaloya siya. Hindi siya mo isa sa akon. It doesn't mean nga baskog ka in the natural or daw, daw okay lang ka sa pananaw sa iban sa tutuod amoy na. No. Because it might be sa sulod mo may struggle ka kwata. And there are times, mga katuran, nga may struggle ka matuod, but you see another brother or sister na nakita mo, may struggle man siya. Then magpalapit ina sa say mo as if para sa iya, ikaw ay ka-struggle mo sa iya mind. Because gusto siya mga bulig sa mo. Na, na, masundan ninyo ko? And sometimes, sa sulod mo, daw hindi ka bala? Daw maatras ka kay ara magani ko. <laughs> Makuhan pa sa imo. do something eh, na intindihan niyo ko na nung silingon ko. But, utod sa ginoo, kon may opportunity man gin, wala mo gin plano, wala mo ginaha. opportunity nga mag-arise. Situation, for example, somebody is in need All right? And ikaw mismo, struggle man ka. But you see, it's no accident nga arat na sa satubangan mo because diri ipakita sa ginoo, diri ipakita sa ginoo, nga sa likod sa ano man ang arat nga kaluyahon o ano man ang sitwasyon mo, still, si Lord makagamit sa imo. Tandaan tagin ni mga katuran. Because lo yag ni Lord ipaintindi sa aton nga hindi ikaw ang gadala sang hampang. Siya ang gadala sang away. Siya ang gadala, hindi ikaw. Amen? I yeah, experience yan na eh, many times. Because sometimes, daw wala kay hatag, daw ay kay wali, daw ay daw ni mukaya, daw ay tanan. However, as you, you just allow the Spirit, the, the flow of the Spirit, mga katuran, grabe, masinit siya, nagpag-urgi ko, nagpag sa <laughs> <So>, ginihimo mo. <laughs> so, lolo. Huwag <why>, ka lang ka, balo <laughs> Praise God. Amen? Is, amuning away eh. Ang punto ko di hindi hapos ang away. Mga kauturan. No, right? Nag-aaway ako, nag-aaway ikaw. Sa likod sina mga kauturan. Kung kinangalanon maging, buligay lang tag -yapon. Amen. Gusto? Gusto, mga utod? all right. So, balik ta sa kay Elazar. So, di makita because sang kinaiyaya Kamu Amo mo lang na punto tadi eh. sang karakter, heart man ang ginatanaw ni Lord, hindi man ang guway. Ang kinaiya ni Alasar, nga daw parya sa kinaiya sang tiki, nga matapik siya. Kag hindi mo na siya makakas, pag makatapik na siya. Sa kaso ni Alasar, tumapik ang yakamot. Sa sword, Ngang kot si Lingon, sina sa aton, mga anak sa Diyos, nga nag-sanctify, aton iya itapik ang aton pagtuo, dira sa pulong ni Lord, nga naintindihan ta. Ngang bot si Lingon, kung may magsutsot sa aton, kag-discourage siya ta, hindi ta mag, hindi ta magpati. Okay? Yan ang kumbinsihon ka bala, hindi na, kwa na, amuni, amuna. Nga daw si piho bala, daw piho git, kumagambal. Paglakat nga mo ng istorya, hindi pagsapaka. Amen? Hindi lang pagsapaka. Praise God. Padayon kaya? Okay? Hindi ka magpadala? And then, sila niya diri. Because sina nga kinaiya. Nga ang iya conviction na butang sa pulong, okay, prinsipyo sa pulong, Jehovah, si Lord, Jehovah, wrote a great victory that day. Sina ginadlaw. Ginahatag ni Lord ang dako nga kadaogan. Si Naaman. Anong ginhimo ni Eliasar? Gintindogan niya lang ang pulong. Oh. Wala na siya kaaway eh. Wala na siya kusog eh. Hindi na siya, na kabato eh. Siya ako galingon eh. Dira nag-abot ang kadaogan. Anong makita niyo nga picture? Hallelujah. And kita ko nga picture is, ano man ang struggle mo, ano mang away, mga katuran, realize, kilalaha. Okay? Lord, hindi ko ni madaog. Hindi ko ni kaya. Ikaw ang maghimo sina para sa ako. Wala ko kusog, Lord. Wala ko mahimo. Ikaw ang maghimo, Lord total surrender. Amen. Because na-imagine ko by this time si Elder Sir wala na eh. Napalang exhausted ka, wala na eh. Bisa na noon sa mind mo nga alsa ang kamot mo, hindi ka alsa eh. Wala na kusog eh. But praise God. Si Lord, kung maghulag siya. Amen. Ara siya ang tanan. I don't know kung ginanonis ang ginoo, but then ang punta ya is nagabot ang dako nga kadaogan and the people among last sang bersikulo and the people returned after him only to take spoil <laughs> no naga nagayuho mako sini mga kauturan because i said sa sa istorya ta dumduman nyo atong siling komay nagatras nagalalatras sila then isa lang ang nagtindog si Eliasar okay Now, si Eleazar, ang muna siyang simbolo sa sanctified believer. Okay? Ang muna siyang representasyon, siyang totoo, sanctified believer. While those na nag mga katuran, those are the unsanctified. Okay? Sa kalibutan natin, sa mga eh, may mga kuno, born again, pero, okay lang na siya kung nami na da. Okay? Pero pag may problema, may diferensya na da, Psh! hindi mo na naya masaligan niya. Hindi na mag-unong. Okay? Hindi na mag-unong. Malagyo na. Malagyo. Kwa niyo? mo ni story eh. Sa punta, Sang ara na ang kadaogan. Kita nyo na? Anong tabo sa ila? Sila yung versikulo. And the people return after him only to take the spoil. Anong in after? Because you see, ining mga Philistines, may mga dalani sila mo. Kaya determinado na yung mag-away. May mga pagkaon, may mga supply ini sila. At Diyos kay, ang Diyos naghulag. Okay, paagi kay LSR, nagkalapatay ni. So, ang spoil, dala nila ng mga supply, spoil ang panawag siya na, arada, galalapta. Sus! Pagkakita, sino yung mga unsanctified, ato wala nag dalalagan? Sus! Tanaw nila, oh, oh may blessing! bumalik. si So, gina nila kung ano ang ila mapuslan. Kung ano ang ila maginansya. Dira sila. Mastik sila. Kuha nyo ni? Amo Very clear. Amo eh. ang attitude sa un unsanctified. Mga kauturan, nga classy. sa mga believer. Okay? So balik sila. So enjoy. May imagine ko mo. Kung mabutangan ni sa sang daw istorya o pelikula, ga enjoy mo. Full kinaon, full thing. daw daw sila abi ang nakadao. <laughs> konsa kung kunsa kwan pani? sa Tagalog pa ano ni? Eh? mangawalang Mga walang <laughs> Wala hiya? Wala na huya sila eh. Wala sila na huya. Dapat tani, eh, no? Hindi na lang, hindi na lang siya. But you see, sa ilamain, blessing na na iya. Si kwa yun mo. Si, eh na mga pinalangga, amuning akon, nga nakita dari, insights, para makabulig sa aton inchinde utod pili unta ang example nga ginbili ni Eliasar this is Eliasar amo na sang type okay i-connect naton sa lizard tiki tuko. praise god nagapilit siya praise god sa pulong nga naintindihan. Now, takpan ko yung mensahe because these last days, mga katuran, ining ginatubang natong subong, ay siguro naintindihan niyo mani, hindi ta kapakot sa unahan. Right? Why ta kapalo ko na nung buwas? Mga developments. Sunod si Sunod bulan. I don't know, mga katuran. But one thing I know, It's all under God's control. Isa lang kabutang. Ara ang kamot sa Diyos. Okay. Na-realize na sa ibang o kung wala, but I believe God is still in control. You know why? Sa plano ya. Yeah. Sa plano ya, yeah, mga katuran. Before siya magabalik liwat, i-prepararya ang iyong mga katawahan. Amo na ka-order ang Diyos. And therefore, ining natabo sa aton subong, ining tanan nga ginatunan ta, this is all part sa aton preparation. So kung naintindihan yun yung napang-explain na kung mga insikto nga mo ni, please, okay, i-apply sa inyong ka Okay. Hindi ni para sa akong kayuhan, para sa inyo kayuhan, nga aman. Amon ni makabulig sa inyo sa time na subong. Because, hindi ta malikawan. Damo nga bisis, nag-auyog ta eh. Gusto? Mahuyog ka eh. Hindi eh. Hindi, hindi mo na pwede. Ngayon hindi ka magbatsyag eh. Kita mo eh. it's a reality, ara eh. Mahuyog ka mga katuran. I want you to know Praise God. Si Lord. Gaupod gihapon kag hindi siya magbiya. Opdan niya ikaw. opdan niya ako. Amen. Now, especially, ngayon ikaw nakadisudar, nga nagasiling ka Lord, mas sanctify.